nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may garas ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure,
failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang Tig-Ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radyo Philippines Standard Time, 29 minutos na ang nakalikad sa oras nga, alas 4 sa agad. Mga Pilipinas! Ngayong agap siyudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental. Welcome na sa ato nga palatuntunan. Drigid lamang sa Bombo Report sa first edition. Subong sa ato nga mga kabombo. Biyernes kita sa karon nga adlaw banwapet sa 29 kita sa bulan sa Oktubre 2021. Kag 57 dias na lang mag-celebrar na kita sa adlaw sa Pasko. It's 57 days more to go na lang yung mga kabinan kag Christmas na. Grabe, kadasig lang sa ato niya nga mga inadlaw. Susubong yang aga ng mga regapangunang mga balita nga ato niya nga tutukan diri sa ato niya palatuntunan sa Bombo Report sa first edition sa pila ka mga regapanguna nga mga balita. No? Una kita sa mga nagapanguna nga mga balita local. Nga ato niya nga tutukan sa subong yang aga, no? Ti ginapahanumdom sang syudad sa Bacolod, no? At the same time sa probinsya man sa Negros Occidental nga ini ha. Today ang katapusan nga adlaw sa pag bisita naton sementeryo kay Sugod Buwas tubtob sa November 2 pagasiradan anay, no? Pagasiraduhan anay. So sa bangman chekero naton ang dugang pa nga mga balita, no, sa pediatric A3 vaccination. Launching buwas nga adlaw driya sa or subong nga adlaw Friday driya sa aton sa may syudad sa Bacolod, no, subong man sa probinsya sa Negros Occidental. Kaga subong man sa subong yang aga chikeron taman, no, sus nagadinubli na gid ang mga nagapadulong iya mga kabinan, no, dira iya sa University of St. Lasal sa isa ka adlaw antes magtapos buwas ang registration, no, dira mismo sa Guayasang University. Kag subong man sa ato nga mga kabombo sa dugang pa nga mga balita nga ato nga tutukan, ato nga diskusyonan sa subong nga aga, no, pila ka mga regapanguna nga mga balita si Facebook ha, ginislan ang pangalan bilang Meta, no. Anong rason sini? No, sa diskusyonan naton driban sa aton nga palatuntunan kasubong man sa dugang pa nga mga balita pungsud nun, syempre ma-update kita, no, at least in fairness 3,692 mga nagdugang nga COVID-19 cases diya sa aton sa may pungsod Pilipinas, so na-maintain niya nga daw hindi na gid siya tanto iya kadamo. And by the way, speaking iya sang tigkalalag ang mga pasahero sa weekend o ginalauman gid nga magadamo gid siya, no, maski di man niya nga bahin sang Pilipinas.
Kag balita manigikan sa luwas ang pungsod, diskusyonan naton pinakamadako nga nadakpan sa droga na record sa Maylaos, no? Ang dugang pa nga mga balita nga ato niya nga diskusyonan diri sa ato niya nga palatuntunan. Ang ato niya nga tutukan sa subong iya nga aga, no? Sa aton nga palatuntunan diri gid lamang sa Bombo report sa first edition. Ang Moscow, by the way, nakahanda na para sa pulo kadlaw nila nga shutdown. Sige, no, kag sa pila pa iya ka mga nagapanguna nga mga balita sa subong iya nga aga. Alright? Sige, nasa kamusta ka mo dira sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo sa subong adlaw. Again sa liwat ha, Biyernes kita, no? Petsa 29 kita. Amo lang din naton mahibaluan lang, no? Dugay-dugay ano ni gani sa aton nga mga kabombo, dugay-dugay November na kita, duha na lang gid ya ka adlaw sugod subong, no? And hambal ko na gani sa inyo kay ina 57 diyas na lang iya mga kabinan kag magaselebrar na kita iya, no? Sang adlaw sang Pasko. Amo na kadasig ang aton iya nga mga inadlaw, no? Amo na kadasig ang aton iya nga paglakat sa mga inadlaw, no? Kag speaking sang Pasko, syempre sa inyo amo ning baayong balita naton sa inyo para sa aton iya nga mga kabombo sa mga Kestar Nation naton banguti sa kaluoy sang Ginoo kag sa aton nga pag-inupdanay sa paghalong kag pagsunod sining ginahambal naton nga minimum health protocols. Amat-amat na, di ba nga naganabalik kita sa normal ang aton nga pagpangabuhi diri gikan sa pandemya. So butang balon, cooperation gid iya mga kabinan is the key, no, sa aton iya nga mga kauturan, no. So dayon na gid ang Pasko naton, no. Dayon na gid ang aton iya nga Pasko. Kag ang masunod naton nga bombo milyonaryo ang mahibaluan mismo, no, sa adlaw sang Pasko, no. Dila nang masunod naton iya nga bombo milyonaryo mismo sa adlaw sang Pasko. So kay manti amo na ni ang inyo siniya ginahulat ang pang last quarter naton nga radio promo kag bangod nga ini ang nagikan sa Bombo Radio Philippines. Amo lamang ini ang pinasahi nga nationwide promo kung sa din ang premyo mismo ang nagahulat sa mga winners para sa adlaw-adlaw nga cash siyahan. Okay? So, sa aton nga mga kabombo, nagsugod na kita, no, sa aton nga promo pagpumaton sa mga entries sa humalin sa gin-announce ini isang Sunday, no, ang 1-2 panalo part 20 ng Bombo Radio Star FM. Araw-araw baldeng pa premyo na may kasiyahan pa. So, as per approved DOH, FDA, CFRR permit number 1553 series of 2021. Again, 6 million pesos in total prizes nationwide. Isa ka winner sa 1 milyon ka pesos cash para sa ato niya nga grand prize kat apat ka mga winners sang tag 50 mil pesos per regional winner para sa Grand Draw, Luzon, National Capital Region, Visayas, and Mindanao. Kay manti ang guaranteed prizes naton in 24 key areas. Sa liwat, ang first prize naton is 15,000 pesos. Ang aton niya nga second prize, 10,000 pesos. Ang aton nga third prize, 5,000 pesos. And of course, mayara kita sa mga daily winners sa kada Bombo Radio kag Star FM station. 3 ka winners kada adlaw, 15 ka winners kada semana sang 1,150 pesos bilang total prizes, no? Meaning 500 pesos nga cash kag 650 pesos worth sang gift pack. Sa liwata, Lunes tubto Biyernes sa sulod sang 7 ka adlaw, no, sa aton nga mga kabombo sa sulod sang 7 ka semana ini, no? 7
7 weeks ini. So, agud makapasakop, syempre, magbakal sa mga required nga mga proofs of purchase sa mga sponsors, sa mga supermarket, groceries, kag sari-sari stores nga malapit sa inyo sa nga lugar, kay magasugod, nagsugod na ang ato niyang promo sa Liwatalin sang Sunday. That's October 24 sang opisyal ini nato niya ginlunsyar, no? So, again, sa liwat sa mga kabombo naton, sa inyo puti nga sobre, isulat ang mga masunod nga impormasyon. Ang inyong nga pangalan, address, signature, contact number, proof of purchase, week number. Syempre, week number 1 kita sa karon. Ang title sa promo, kag ang ngalan sang Bombo Radyo o kon Star FM station sa inyong nga lugar o kon Bombo Radyo Bacolod. Siraduhan sang maayo ang mga envelope sagud nga hindi madula o kon mahulog ang mga proofs of purchase nga yara sa sulod sini. Adlaw-adlaw may tsansa ikaw nga magadaog sang dalagko nga mga papremyo. Lunes tubto Biyernes. Ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes ng Bombo Radyo kag Star FM stations nga malapit sa inyong lugar. So, bantayan ang mga special designated drop boxes nga malapit sa inyong mga puluyan nga i-announce sa mga programa sa Bombo Radyo at Star FM stations. Sa ato niya nga daily winners, halin Lunes tubto Biyernes, dapat nakatutok ang inyo mga radyo, no, sa Bombo Radyo at Star FM bangod mahimo nga magabutan ng inyo mga entry bilang 3 ka mga daily winners para sa instant cash kag gift pack worth 1,150 pesos, no? Meaning 500 pesos nga cash sa liwat kag 650 pesos nga balor sang gift pack. So sa liwat adlaw-adlaw may 3 nga magadaog, halin Lunes tubto Biyernes, 15 ka mga winners kada semana sa sulod sang 7 ka semana, no? 7 weeks. Ang premyo amo gahulat sa mga daily winners sa tagsa ka winner may 6. No? Take note of this, ha? Sa mga kauturan ta, may 6 ka oras nga gahatag sa pag-claim sang cash kag gift pack prizes pagkatapos nga ma-announce ang imo sa nga pangalan. So sa tion nga hindi ka makaabot, no? Hindi makaabot ang winner sa natala nga oras, magabunot liwat sang panibag-o nga winner. Tubtob nga ma-claim tanan ang mga premyo. Okay? So, maghulog na sang inyo sining mga entries sa mga kauturan naton. Agud may chance ka mo nga magdala sa 3 ka mapalaron nga tagdaog adlaw-adlaw. Magasugod ang paglawag sa mga daily winners sa aton yung mga kabombo sa Lunes na November 21, 2021. So, padayon na ang pagbakal kag paggamit sa mga masunod ng mga produkto o kon sponsors, agud makatipon sa inyo sa mga proofs of purchase. So, kabalo ko familiar kag magamit yun o mabakal nyo ni sa aton yung mga kabombo sa mga sponsors nato pero na sa mga amay sa puloy ano kisa sa kakapoy bala di bala kinanglan ta nga mag-relax. So, diin ka pa sa Alfonso Brandy. Gets ang lasang hanap mo. Sa mga misis, alerto, kay ang takop hindi paghihaboy, isa ka kay pwede mahimo nga proof of purchase, no? Isa ka bottle cup, sang bisan, ano lang nga size, sang light platinum zero consolera. Isa na inaka-entry. Siyempre, subong, pwede na kita makapailuilo, no? Makakanto na kamo sa paborito nyo nga Alfrete Pawn Shop and Jewelry, your Diamond and Pearl House, no? So, ang pwede na dahil magamit ang proof of purchase, ang isa ka coupon sa tagsa ka, isa ka gatos ka pesos nga pagbakal sang jewelry, watches o kung bisan ano nga pawned item, no? And of course, subong nga pandemya, kinanglan gid naton ang ginatawag naton bala nga food supplement, no? Supplement gid very very important. So ano pa? Ang panyawan, seed panyawan. Basta panyawan, manunggal, no? Isa ka empty blister pad o kung banig sang panyawan luyang dilaw plus mangosteen, makabuhay food supplement capsule or panyawan banaba or garlic plus makabuhay food supplement capsule. So sa liwat, no, nagsugod na kita pamaton sa inyo sa mga entries para sa pinakamasadya nga pamaskwa sa masunod nga bombo milyonaryo sa mismo
mismo adlaw sang Paskwa, December 25, 2021. 6 million pesos in total prizes nationwide. So araw-araw balde-baldeng pa-premyo na. May cash siyahan pa. So, hulog lang sang inyo sini nga mga entries. Kay kun madamo ka sang entries ang ginahulog sa riwat, dako gyud ang imo sini nga tsansa sa pagdaog. So, good luck ha para naman sa aton iyang panibag-o nga promo diri iya sa Bombo Radyo sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo, no? So, hambal na gani naton sa inyo kaina sa aton nga mga kauturan, di ba nag-monitor kamo sa aton subong kung hindi sa radyo sa 630 kHz sa inyo siningatag sa mga radio dial, nag-monitor kamo sa aton sa Facebook, no? Sa Facebook Live and of course sa YouTube. Please like and subscribe sa mga subscribers naton sa YouTube. Thank you so much, no? Sa inyong pag-suporta. So, padayon lang kahit syempre, hukis ablay ni mo mapakta, no? Sa Facebook. Hambal ko na gani sa inyo kaina, no? Sa aton iya nga headline change naman siya sa iya nga pangalan, tapos last time bala ang Facebook, no, damo man gid niya in fairness ang naga-subscribe, no, or may account sa Facebook. Last time to na back down, so back down sa Facebook, may YouTube ta ha, ang Bombo. So pwede ka mo ka-like and subscribe sa aton nga YouTube para ma-follow nyo gyapon ang mga programs naton diri sa Bombo Radyo Bacolod. So ang Facebook, speaking sina, no, Facebook Inc., ginatawag na ni siya subong nga Meta. Amo ini ang gin-announce, no, sang kahapon nga adlaw sa rebrand. Ang pag-rebrand, no, naga-focus ini nga para maka-build pagid sa ginatawag nila nga metaverse. Isa ka shared virtual environment, no, that amuning ginaano ha, next big computing platform. Grabe na gid, no. Subong nagapangabuhi na gid kita sa grabe high technology na gid. So kadamo na gid, di ba? Ang Facebook sang una ti wala man nagsugod kita sa social media naton sa Friendster, no. Subong ya may Facebook, we have Instagram. Grabe na, no? So, pwerte na. So, amuning announcement ni Facebook founder Mark Zuckerberg nga isla na nila ang pangalan sang ilang nga kompanya, no? Pagkatawgon nila ini nga Meta. So, ginapatigayon ining announcement sa aton nga mga kabombo sa virtual reality sang kumpanya nga naka-focus sa metaverse o kun Meta. So, metaverse. Ginambal sini nga sa karon, nakita ang ilang nga company bilang social media company, pero no, sa ilang dugo, sila ang kumpanya nga nagahimo sang technology para i-connect ini sa mga tawo. So, amo na. So, ang pagpatag niya diri nga magapabilin sa gyapon ng ilang social media apps, kaangay sang Instagram, WhatsApp, kag ang Facebook. Pero ma-change sila sang ila sini nga name to Meta. Okay man na. Ga-evolve, no? Tiyan mo gid na sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo, no? Sa kita nyo subong, gina-enjoy na nato ng Facebook. Sang una, syempre, batian nyo kami sa radyo, no? 630 kHz. Gina-imagine nyo kung sa mga discussion naton, no? Anong ginabalita naton, pero subong, luwas nga batian nyo, makitaan nyo gid. So that is why, speaking sa makitaan, subong iyang aga sa aton yung mga kabombo, di okay lang na, maski mag-change man na iya si Facebook, importante ya, aralan na gyapon siya ya, no? Amo ning platform nga makita nyo anong mga sitwasyon naton dire, no? Anong gina-report naton, mas marami gid nga mabatian nyo kag makita nyo. That is why nga gainop danay kita subong yang adlaw. So iban ati radyo, syempre ang radyo ya forever gid na ya, no? Ang radyo nga niho sa tupad ko. So basi may naghatag pa sa inyo dira sang radyo, speaking sang radyo sang AM, maski wala nakalansang man or wala, basta ginatag na sang AM station. Liwat gina-emphasize nato na ginatag sang AM station like RMN, Action, or ano pa ang mga AM radio stations. Dal adre kay bayluhan tas ning mapag-on nga radyo, may flashlight, may LED light, ang
ang charge sini pwede nga di battery, pwede nga kuryente. So iniya pang emerhensya, mabakod ka tama nga radyo. And take note, may 100 pesos ka pa, no? Makabaton ka pa sa 100 pesos pamlete mo, sobra pa na sa pamlete, makahingagaw sa tigkalalag, makabakal tabomboan sa isang pilit, no? Ay, again na imagine na natin sang pilit, sang sua. Anong paborito mo, Bombo Anthony? Suman, Balenciana, Ibos, Bayi-Bayi, Kalamay-Hati, Inday-Inday, sa kadamo lang. No? Di maluto na ta. Subong gamat-amat na pamalaklo na sa mga pilit. Nag-iba na kaya to sa Libertad, kaya man timulubahado, ay kayang gangadaan nga, kisa, iba niya, duga, pamintaha, iban lang ha, iban, hindi tanan. Mayara nga pamintaha nga do, gulpi lang nagmalahal, no? So, sa aton nga mga kauturan, amo na, sa hingagaw ka mo dire, no? Sa inyo sa nga radyo, pabayduhan ta na, basta yun natag sa AM, okay? So, syempre gawamati, kamo dira sa radyo, iba naton yung mga kauturan, mga suki, tanga for pila-pila na kadekada. No? Pila-pila na kadekada nga mga suki naton nga sanguna tiway patas bombo ara na naslaya, no? Ang ilay ang pagpamati sa radyo ya steady pulse na ya. So, salamat gid sa inyo. And of course, luwas na ang gawati sila sa radyo, monitor sa Facebook. So, muna ang Facebook nga gina-enjoy man naton subong. Makitaan nyo, speaking sa makitaan, Bombo Anthony, subong aga, makitaan nyo, ginatutukan tani kay last day, subong nga adlaw, duha na lang ka-adlaw mo. So, Pietsa 29, kahit sa buwas, amunin katapusan nga adlaw, nga matapos na ang registration, sus paglabay naton kaina, alas 3 pa lang sang kaagahon sa mga kabombo naton. Ang pila yan, nagadinuble dito baladampi sa My Doctor's Hospital, dito sa Punta. Malta na gani, hindi ka naman maglaom nga ma-change pa abi ang sa aton nga mga malabutan pa ni sila kay syempre until 5 PM naman lang, no? Ang sa aton nga mga kauturan, until 5 PM na malang ang registration subong na kani before nga nagka 7 PM. Pero nagkipagsapalaran natin ila man na kahit gusto nila yang magpila mo, di ba? Ila man na, depende kung maabdan ka dara, kung makaparehistro ka nga ni kani pagtawag man sa aton nga mga kauturan, kung pwede ka pa ya makahingabot ka pa sa registration, makahingagaw ka pa sa 450 nga kubudaron sa well and good. Pero kung hindi gani, hindi lang tayo mamasul, no? Siyempre, balo naman kamusna nga, kapila naman ang mga ginapanawagan ang registration. So, tiin nyo naman gid ina, no? Kung hindi lang maabdan, hindi lang tayo mga kig kay nagambal ang Comelexus din kamo yang sang nagapanawagan kita sang Hunyo pa ini nga registration ti subong lang ta magkinaran-karan. So, amo nang konsekwensya. Nagkisabla kung hindi talokpan, hindi ta maghulag, no? Nga magparehistro ta. Hindi ta mga lukpan, hindi ta maghulag, kundi patong ma-deadline na, sala-sala gidi, no? So hindi na ta magbasulay. Amo na lang gid na, kung maabtan ka, okay, kung hindi, okay man next year na lang gid galing, no? Sa aton nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. Anyway, chekero naton kay live sa area para makitaan nyo gid sa mga viewers naton sa Facebook or mamatian nyo sa mga nagkapamati sa aton niya mga kabinan sa radyo. Subong yang aga para makitaan nyo ang dugang nga sitwasyon, no, sa university, sa gwa mismo sa university, second to the last day sa registration. Mahambagi ka mo ya, ay puwerte. No. Kung diin mo kamo naghalin or nga bago lang kamo yung nakabutwa at inyo na ina, no? Importante dira, syempre masunod kita sa protocol, hindi ta pagawayo ng mga kapulisan nga nagabantay dira kay gusto tayang magsalot or nanong mga demands ta, no? Importante nagapila lang kita sang intakto, no, debla sa aton niya nga mga kauturan kag sa aton niya nga mga kabombo. So Bombo Anthony, chikero naton, no, kamustahon naton ang aton iya nga syudad sang Bacolod sa subong iya nga aga. Kamusta kamo dira sa aton nga mga suki, sa aton iya nga mga kabombo, no, nagapangapi aga pa, nakadiga muna.
ang nakapaligo na kay malakat na sa trabaho, kinanglan aga pa. Grabe no. Amo gid na everyday sa aton nga pagpangabuhi, kinanglan ta syempre matrabaho gid kita ya, no? Maninguha kita everyday para manyati makakaon taya 3 beses sa isa ka adlaw kag ti okay man ang sitwasyon pero subong iba naton yung mga kontra may aragi gani nga nawadaan sa trabaho pero ti makadiskarte gyapon nga makapangita sa trabaho importante pisan lang tayo sa pagpangabuhi kay dibla hindi kita mawadaan nya kon pisan kita no. So muna, that's why iba natin yung mga kauturan, especially mga vendors so, sa mga suki natin sa mga merkado bara, no? Burgos, aga pa na nagkabulog tao, Libertad Public Market, mga vendors na mga kauturan, ti subong lang ning time nga basi makaguluginan siya pa man because ang tigkalalag kag nagahilapit na gid man ng Christmas, kay ti affected man ang kita sa aton yung mga vendors kay subong nga daan so sang presyo sang gatong hindi man maagwanta, no? Mga drivers kamusta ka mo dira, no? Sang una, kung magpatughong ka abi sang lang ha, example lang, silver, no? Silver, no? Kung magpatughong ka, let's say may isa ka kalibo, inaya madaang ang ining wala pa ni nag-asod-asod lang ika 9th time tanang saka. May isa ka kalibo, more or less, makalapit ka 20 litros, meaning may 19 point something liters, like that. So, subong, kung magpatughong ka, 15 litros na lang na. So, imagine bla, ang nagbuhin pila, nga 4 ka litro sobra, 4 to 5 liters, no? Makarelate ka mo. Tiyan mo na sa mga kauturan, sa mga gasolina, sa mga kauturan natin yung mga drivers. Tiyan mo man ng pagpanghakroy. Let's say, magmaneho sila sa isa kadlaw, no, para makapamasahero, kung magtughong da sila, I'm sure sobra pa na sa 1,000, no, paano ina mabawi, no? Paano ina mabawi, no, sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, that's why nga ang pagpanghakroy, ito yung mga drivers, hindi ka man niya karatsada, blang nga ginatawag, no? Bombo ato ni okay na. Hindi ka man niya ka-ratsada ang ginatawag subong kay biyahe kay ti. May curfew pa. Tapos ang pasahero mo, sang una, mapuno mo na, subong katunga na sang kapasidad sang passenger. Amugid na. Amugid yung budlay. Chikero naton, anay, ang kamusta naton ng aton yung paribot siyudad sa Bacolod live sa University of St. Lasal, second to the last day ha, sang registration. Subong niya kung kapon, damo-damo tawo, subong mahambal kapag yung sus puwerte. Sa piyak nga linya, Bombo Yani Zil Minardo. Bombo Zil, maayong aga! Yes, sa Bomboan, maayong aga sa aton tanan, no? Ilabi na gid sa aton nga tigpalamati. Live kita diri subong sa University of St. Lasal, Bomboan, kung sa diin may ginapatigayon, no? Second to the last day of satellite registration, Bomboan. So sa subong kung makita naton medyo madamo-damo na gid ang aton nga mga kauturan nga nagapilila diri Bomboan. So sa subong nakadamo diri sa may doctors hospital area ayon nga nagabantay nga mga kapulisan kay ang pila Bomboan sa shopping dalan shopping Bomboan dito napakadto sa may unhan gid sa gasoline station Bomboan. Naglapaw na gid sa doctors? Lapaw na gid Bomboan. Lapit na to sa may Robinson's Triangle dito na sa ikaduha nga gasoline station Bomboan, no? Oh. Kay yes. Dira gid sa ganhaan dampi sang triangle Yes, sa Bomboan. So, diri ko nagplastar gani kay dito sa Piak, no, sa may doctor's gate, kabudlay dito kay may nagapilila. So, amo na di ang bakante nga daw madako-dako ang space sa Bomboan. Pertino, ikaw mo nang inambal ko kayo na. Kay paglabay naton alas 3 dira Bombozil. Sus, damo-damo na ambal ko ano ini. Tapos doon dinubli na sila do ano man. Amo gid Bomboan, damo-damo nagidiya katama sa nagapilila. So sa mga kauturan naton nga kon maghambal pa sila nga magkadto diri para magpila, hindi na gini sila ya malabotan Bomboan Pahuway kay lang manog alas gidanay, 5 na dugay-dugay. Pahuway gidanay, ihasol mo lang lawas mo kung magkadto ka pa dira.
amo gid bambuan in sakto gid no kay ti ang i-cater subong amo man sa gihapon no 350 o to 400 ni dala na ni isang ara sa priority lane. So hindi na gid sila bambuan na maabtan sinisang linya for sure ganiya no. Pahuway gid sila anay kay gabuas agahan nila kay ti last day sang pilahay no para sa ginapatigayon nga registration para sa maabot ng eleksyon sa Mayo 2022 sa bambuan. So ang mga kauturan naton diri nagapinungko lang di sila anay no kan nagapahuway-huway bambuan ang iba nagatulog-tulog pa kay ti alas 7 pa nagapanghatag ang Comelec kag alas 8 amo na masugod sang pag-cater nila nga magparehistro bambuan. Siblang So, iban karon nga hindi malabutan hindi na lang magpinuli kay mapila pagkasunod pa nga adlaw Bombozil do mo ginang ginapanumdum ko mo. Kamo gid bambuan so tan-awon ta ni karon chikeron ta kay Karon bala ko ni managtag numerong Comelec. For sure ang diskarte posible sang iban hindi na magpauli diretsong pila susti grabe nga hasol man na sa ila. Paano na lang tayong pagkaon amo na no? Mugid di mayo lang niya may mga pre-pack niya ay mga pack lunch bambuan kay may pagkaon sila. So ang mga kauturan naton yung iban ti aga pa man naghalalin sa ilang nga balay wala pa nakakaon para sang nagliligad to kapoy ka gutom ka pa lipong imogwa. So parehot sang nagligad bambuan no ligad aga may ara isa ka babay didto nga nalipungan tungod sa kakapoy ka gutom kag katuyo. So sa kadamuon pag sa nagapila nagsaramo naguro ang iyang akalain sa nabatsyagan bambuan nalipungan na lang gid no si ma'am dito kay kapoy sa kuno kag natuyo. Ay. Tama lang bodlay bambuan sa diri subong so laba-laba damo pagyapon padulo nga mga personalidad nga magaparehistro sa subong no approaching na kung tan-awon naton galibo na bambuan ang tao kay ti dira pa lang sa may maghambal kaya Bombozil nga dito nagidjadampi sa ganaan sang triangle kay nga ang ikaduha nga gasoline station intersection triangle na dayon. Amo gid bambuan ti ang pila kung tan-on ta ano pa nimo ikit pagid pala bambuan hindi ta pamambal gid nga social distancing. So kung isipon naton bambuan nagalibo na gid no pero sa nga nagliligad approaching sa 25 subong bambuan mga 1,000 na plus na ni ang mga kauturan naton kay kung tan-aw ta dito sa may piyak sa tabok may nagatilindog pa to nga for sure magapila man ni o kun ang iban sa ila mga garantor manada bambuan sa magparehistro diri. Amo nagaling may mga notice kita bala nga may mga upod sila no do naga-facilitate sa ila mga ano na man. Ang iban bambuan nga magparehistro di bala kon magpa-transfer may ara sila garantor nga ginatawag. Bombozil Bauario importante gid ni tuod si ma'am I'm sure kwan ni siya street cleaners ni siya. Yes. Ambal niya good morning. Paliyog lang nato ng ila sagbot, hindi nila paglaptahon, kaya awan man kami da panglimpyo. Salamat. May punto man, no? Bauti ko nagapila kita. Very basic na. Ako di nagakinaon sila Bombozil mo kay tipa, kay gutom. Ang mga sagbot da nila, mga cups, kutsara, tinidor, plate, or plastic, hindi man nila pag-ihaboy sa mga kilid-kilid. Kaya awan man to ng mga street cleaners. Amo gid na bambuan tani ibutang na lang nila kung may plastic sila ibutang sa ila nga bag kung may dala sila or may basurahan lang man nga lapit sa ila dapat ihaboy na lang nila hindi na pag-ibilin kung diin sila bambuan nagapungko o kung nagatindog kahit maluoy man tatood sa aton nga mga street cleaner no nga naga putoy-putoy pang limpyo kitaya ibilin ta lang ang sagbot so dapat maging responsable ang kada isa sa aton nga maghabot sang o kan maghaboy sang sagbot sa basurahan gid bambuan. Amo gid no. So be be responsible kay in fairness ni sa aton nga mga street cleaners pareho na bla sa aton nga aga pa man ang gamalata kay kinanglan pagbutlak ni haring adlaw limpyo na ang palibot no debla mo nang ila obligasyon and from time to time kinanglan situate nilang ilang mga area dira limpyuhan nila. So kitaya nga mga pumuluyo kooperar man no kay very basic na ang sagbot no haboy tas basurahan hindi kay iwaslik mo lang dira wala to Mugid kay ti ginambiskan ginhambal taman nga ginasweldohan sila ano ang mga street cleaner pero kay biskan sa ato na lang no maluoy kita kaga maging responsable gid bambuan kay ti imo na yang higko no ipahimos mo pa sa iban tani kabalo ka ni maghaboy gid kung diin dapat ibutang ang basura bambuan. Oo, tsakto na no. Okay, sige, no?
ang aton nga ano ni gani pagtawag ang abi Bombozil mangkot da sa kilid mo lang ho. Sa ano oras na da sila nagpilila? Nga Ari asubong sila. na sila ho. Yes, so sir, mayong aga. Ay ma'am, ano ka mo di oras ng pila ma'am? 3 a.m. 3 a.m. pa? So amo na hindi kalaba nga daan ang pila pag abot ninyo? Hindi pa, actually, dito kami halin. Dito, doon nagdagan kami na pakardode. And ang iban, balahaw. Abi na, amo na ding starting line. Oo. Nakibot na lang kami nga laba-laba na to. Ay, okay, wala ka mo kabalong at tugid sa gituan, sang lasal ang Oo. pila. So dapat tani kagina pa kamo to Ay, nakapila. damo, man gabantay nga mga bitaw. Okay, dapat Oo. 4 a.m. ang pila mo. Oo. So Bomboan, may ari diri ano gani pangalan ta ma'am? Jillian Char. Diyan ka naga-star ma'am? Sa Alangilan. Anong ina pila na imo edad? 21. 21 bago ka lang nakaparehas. Oo. Nga Ah. ma'am. Kay, gapati ko nga every person has right to vote. Kaya syempre, inugol man akong boto. Tinga bago lang siya naton Bago na ka Bombozil. na nakaparehistro. Oo. Nga Ani mo rason nang nabago lang ita nakaparehistro. Kay, para mabulig makuguran, para mapili ang sakto nga leader. hindi. I mean bala why siya ka ano? Sang 18 ka wala nakaparehistro Wala. ng daan. Wala. Tinga Ay, sobra ikaw ma'am. Wala, estudyante ko. Estudyante lang nga bago lang ka nakaparehistro. Kay nagligad pa wala. nato ng Oo, kay registration. nagligad pang registration. Oo. Amo mo na gani, hindi ko man guro pagbasulon ang Comelec nga tungod damo ang galing niya bala subong kay damo silang gin allotted time balahaw. Hmm. Very good. Amo mo na nga ginablame ko myself ko nga subong lang ko kaparehistro. So Bomboan, amo na ya ang ginapangita tanga rason nga wala Oo. nila ya ginabaso lang Comelec. So Tsakto amo man, di ginaligat ba sa Bomboan. Kaya nga why na pinsara ni ma'am last time how? Sino nagambal sa iya maparehistro siya? So amo na gani Bomboan nga ginablame niya man ni ma'am ang iya kagalingon hindi ang Comelec. So sako ka man ma'am, ikaw. Okay, estudyante ko daan kag ano daan ng midterm lang namon ligat si Mana. So Bomboan, amo niya sa kay ma'am nga rason nga medyo sako siya nga pag-eskwela Bomboan, no? At least wala siya nagapamasol sa Comelec nga naulihi sa pila o kon ulihi sa parehistro Bomboan. Oo. Diba la? So, amo manggid na Kay ti, syempre, nagapanawagan 2019, pati kung subong ka nagparehistro, tapos kung hindi ka maabdan, hindi ka makaparehistro, kundi, next time naman. Amo gid gani Bomboan. So kadamo gid diri sang aton nga mga kauturan galing kay kagina sila alas 3 Bomboan ari na di. So supposed to be dapat di ba 4 ang pila. So wala man sila kakita gid nga dito sa may gate 1 ang pila. Saga naglagan na lang sila Bomboan. So medyo naulihin na sila. Oo. Ang sa direktora Maabdan panaihan sila. Bomboan ang sa dire do ka duwa-duwa na din sila malabutan kay halin dire no dito sa may gate 1 gid. Kag dira pa lang sa likuan naga-approach na sa nga 300 ka individual ang nagapilila kay ti kung tanawon tang pila hindi amo ni kalagka pa ikit-ikit pa ni kung isipon mo Bomboan halin dito sa gate 1 pakadto diretso do mas sobra na ni 300. So tanawa tala na kan Bomboan so base pa lang Bomboan maabdan na dire ang diri dapit a Bomboan no sa isa ka department store o Oo. sa convenience store Bomboan. Oo man. Ting iban, ti ano na lang, anong ila desisyon Bombozil, kung like si ma'am to, kung hindi siya maakomodaran subong, anong iya nga strategy para ma-accommodate siya buwas? Yes, so ma'am kung hindi ka subong ma-accommodate sa no ka na lang maparehistro. Next na lang ano sila until- mag-open sila liwat. Ay, until na lang Hindi ka natin. natin magbalik. Hindi na siya magbalik ka Bomboan. Next na lang ko nung registration sang election liwat. Kapila man na di nga balik ma'am? First time pa pala din nagpila. So first time pa lang din ni ma'am. Natsambahan si ma'am kay 29 na buwas, last day na Bomboan. So do ka hassle na gini kung dapat no. Kay ti dito ang iban may mga salakyan, dira na lang sila nagatulog-tulog sa sulod sang salakyan. Ti paglabuot ya Bomboan nga may makakita sila nga may nagapila na. So madlagan na lang sila makauna lang gid. So ang mga kauturan na naton nga wala sa salakyan, manago gini sila kun diin sila pwede ka panago Bomboan kay tidakpon man ni sila kon papulion sang mga kapulisan kag sang iban nga otoridad naton nga naga-check here dire sang area Bomboan. Oo, gani man.
na may nagambal diri hambal niya ano kay sang nagliligad ng mga binulan wala ka mo nagparehistro anay nga lapit na lang deadline ti amo gid na. Importante kun hindi isda maabtan sang pila hati kundi sunod. Amo gid Sunod na bomboan lang. kiti wala naman choice no alangan ipilit tagid na kiti wala kayan abtans ang pila. So batunon to na lang no kag hindi tayo tanan pag ibasol sa Comelec kay mismo kita no nga mga tawo o kon mga botante may sala man bomboan. Bombozil, okay aton tiyempo. I mean, wala ga ulan dira, no? Kabay pa hindi mag-ulan, kasi syempre sila ni nagpulaw-pulaw nga daan, ho? Amo gid bomboan no amo lang ginang ginapangabayta nga hindi maglain o kon mag-inulan dire maugyon lang gitan ang syempo sa aton nga mga kauturan sa bomboan may bituon para nga makita kag amat-amat man sanag ang kalangitan no matawhay man kag kanami bomboan no asang sitwasyon diri sa syudad sang Bacolod so kabay pa kalinong lang no kag katawhayan wala sa mga insidente o kon commotion diri karon nga ang matabo kung hindi man gin maabtan sa amat-amat na lang puli hindi na ta mag damo pa istorya no ilabi na gid sa aton nga mga otoridad kay naga-checkya lang na sila wala man na sila kabalo kung about ni sa mga number nga ginapanagtag bomboan. Oo, gani man. Okay, sige, no. Anyway, Bombozil, no, kadamo sa mga reaction diri sa aton iya nga mga kauturan. So muna, importante safe lang dira, no, mga kapulisan tate, ginapamalamalhas man aga pa. Si Sergio Lingo nakita mo dira. Ato siya bomboan sa may dapet sa gituan gen no. Ang sa diri mga kapulisan, may ara man task force disiplina sa diri nga part. Pero dito guro si Sergio Lingon nagposting sa may gate 1 gid sa may Lasal bomboan sa may mga kabataan pa diri bomboan no, nga mga binulan pala ni siguro. Ginabit-bit? Yes, correct ka bomboan. Amot iway ginasaway? Hindi na Naligad pwede. bomboan ginasaway dito sila nga hindi pag ang bata bala bomboan i-expose dito sa mga katawhan kay ti ang iban nga ginadala daw matyagan ko days pa lang or months ini ang age sa mga kabataan. Tigano siya, pila siya? Mapila ni sila guro bomboan kay ti wala man sila nagdulog dito sa may doctors diri man sila nagdiretso sa may ginapilahan. So dapat ato nang nga panumdum sila kon pahanog yan nga ang bata ni bomboan kabudlay gid ni i-expose mo kay ti ang ang immune system hindi pa gid amo nakabakod base wala pa ni na kompleto sa bakuna so kabudlay gid bomboan diri sa sitwasyon kadamo nga daan no sang halin sa iban nga barangay nga mga personalidad so wala ta kabalo dapat bomboan ipalayo lang nila no kon hindi naman sila mag tumpok dira o kon magpila sa damo tawo bomboan. Oo, gani man, no. So, kung mas makita na siya karon sa mga police for sure sa wayo na siya kay hindi pwede mo expose mo bata. Hindi man pwede kagwa ang bata subong. Yes, bomboan kay ti kabudlay gid bomboan no. Kakabay pang mapaigadigad lang din sila karon kay ato nakita ko duwa gid kalapsag bomboan ang ginakugos sa ilang nga mga ginikanan. I-report na sa kuana sa police or sa task force para di makita nila dayon no kay hindi gid na siya pwede. Anyway, sige. Salamat gid sa imo Bombozil. Sa bomboan balita gikan na diri sa University of St. Lasal ini si Bombolyan ni Zil Minardo para sa pambansang radyo ng Pilipinas consistent overall number 1 sa Bacolod basta radyo Bombo. Salamat sa kay Bomboliani Zil Minardo. Tikita nyo sa mga kauturan nato no kung ano kadamo sa likod ni Bomboliani ni Bombozil. Halin sa ginatindugan niya no. Pakadto pa na to sa may lapit sa ganhaan sang triangle bla sa mall. So imagine bala kung anong kalabang pila tapos ang una sang pila dito sa gate 1 sa University of St. Lasal. So muna siya kadamo. So tiyang sa interview nato nambal niya tiya basolon ko man akon self kay nga wala ako nagpila nagligad mo which is true pero kung hindi man gid dia matigayon no nga let's say abi nga maakomodar ka subong tapos buwas hindi man maakomodar kung mapila ka pa kundi sunod na lang. Kaya balta na gani away na sang binasulay nga magkalanabo no. Kay inyo na gid na iya choice no ginatagan man na sang ample time no ginatagan man sa ample time nga mapiahalin pa 2019 pwede na makaparehistro so iban diri yon naton yung mga kauturan nagahambal nya amo gid ng Pinoy kung diin to sa ital-ital didto man nagadinaguso kalawig sang tiyempo nga ginhatag gin-extend pa oo tsakto na Sir Jimson gin-extend di actually extension na ni kay sang naglilig supposedly until lang kita September 30 ang registration.
Tapos election ang COMELEC gasugod na register. Hoy, tapos election sa register naman dayon tsakto na. Amo nang ginimo sang COMELEC. Tapos election, let's say ang election, di ba ang election naton sang 2019 May. So pagka June, July nag-registration na dayon ang COMELEC. So amo na lang gidna. Kumbaga bala kon sa mga pamatanon subong nga monitor lesson learned. Kung tapos election, bantayan ta pagkumpas ni COMELEC nga, are, pwede na kamo kaparesto, tikadto dayon sa COMELEC para hindi na nato na may eksperyensya, nga muni bala nga hassle, bala? Na, hindi na nato ni ma-eksperyensyahan kay kabudlay tama, no, nga, mapulaw bugtaw ka, madinalagan ka, magdinaguso ka, subong pangadaan nga ti, amo ning virus, hindi pa kita kasigurado, tapos worst, may nagabit-bit kid gyapon mga kabataan, mga lapsag, kita to ni Bombozil, no? Hindi ta na lang napabitbito naton mga kabataan kay hindi mo na pwedeng marason at iway mo mabilin. Kung may mabilin, pangitaan mo gid na sa pamagi kung gusto mo magpila. Kay man, hindi mo na pwede marason nga dalon mo bata mo. Kay because ang mga kabataan ginapaiway sa exposure amo na gani nga way klase. Wala face-to-face classes, no? So, we have to understand, sundon talang balang protocol para nga wala na durog mo, no? Amo na ang pinaka-importante sa tanan. Sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo. So, amo na ang second to the last day sang registration. Anyway, ma-pause kita iya mga kabinan for a while. Pagbalik sa aton nga palatuntunan, dugang pa nga mga balita, no, diskusyonan naton sa aton nga pagpangalagad drigid lamang sa Bombo Reports First Edition. Sa aton lang nga pagpanumbalik. Deleng gida, standby! Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kagkuhaon sa case antisilimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman kaimportante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo
makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Balik na sa aton iya nga palatuntunan diri gidamang sa Bombo Report sa first edition sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo, no. Ang syudad sa Bacolod nagapanumdum ni, no, sa subong last day kita anay nga magabisita sa mga himata naton sementeryo amo man ni sa probinsya sa Negros Occidental kay manting implementation sini Bombo Anthony nationwide man, no, ining kun dibla ang national nag-announce man nga sugod sa October 30 until November 2 ay kita na pagbisita sa mga sementeryo. We have to understand, syempre kita yung mga Filipinos, no, amo man gid na nakaanda naton nga mabisita kita na sa mga himata especially sa November 1. It's like sa Mindanao sa Ilaya November 2, no? Kaya actually ang November 1 All Saints Day, ang November 2 All Souls Day. Amo ginang adlaw sa mga patay. November 1 adlaw sa mga santos. Pero temo na kasami ang ato nakaandan niya sang na tawo kita sa kalibutan. Ang nakaandan naton nga magkadtugid sa mga minatay naton sa mga patso abot sa November 1, debla, and then puli ta sa balayta, tigkalala makaunta mga pilit, no, moasi, ibos, bayi-bayi. Amo na nakaandan bilyaton sa kabahin sa aton niya nga tradisyon. Pero ti subong syempre because of the pandemic, tungod sang COVID nga ka killjoy ni COVID, ginpatay na nga kabahin sa tradisyon nato. So nga damo apektado manog baligya bulak, mga baligya kandila sa patso bala. Supposedly subong lang tanay kami makabawi-bawi sa kandila, pero anhon mo ni kiti ginalimit. Pero ti syempre may opportunity kita makabisita prior sa sinang adlaw, no. So that's why iba naton yung mga kauturan nag-amat-amat man sang pagbisita, no, sa mga sementeryo. So until na lang gid today and mabukas na siya alas 8 sa aga tungtong alas 5 sa hapon katay pagagabi ginasaradaan man, especially sa Burgos Public Cemetery, no. Amo ina. So we have to understand also, no. Intindihon ta. Amo na bla, ang mga minatay naton, ang mga imata naton, syempre iba nagambal. Di isa na sa isak tuig nga amo ni amo to. But pwede man kita bisita, no, nga hindi gid siya sa November 1. Tiba nagambal, di nga ang ginalimitahan yung patso sa mall gani, wanyo ginasaway na, no. So sa patso syempre kung ano bala kinalang pa nang dumonta kung sa patso abe kay amo gid ni ang nakabayad sa tradisyon naton ginatanaw gid madugok gid na iya tawo. Sa mga mall subong kung tanawon mo gapadulong aton yung mga kauturan pero syempre limited man, no, hindi man gid ka amo na and may regulation man na dira mga kabataan, no, dapat hindi na magsulod sa mall amo na. So wala na kita dapat sang comparison dira, no. We have to follow na lang sang protocol nato nga ginatawag. Sige lang, hindi amo na ganing ginambal, hindi ba na magsunggod ang mga minatay naton kung hindi kita makakadto sa subong pagpangamuyo ta, ang pagtisindi ta sang kandila, hindi man na makapalain kung subong kaya masindi, no. Ano galing sa sunod galing yung mga tinuig kung makaamat-amat na taka in fairness Bombo Anthony, no, balikan nato ng patrol Bombo Anthony kay in fairness sa aton yung mga kauturan kay sa aton yung mga kabombo, gaamat-amat naman kid kita halog mo, debla. In fairness, gamat-amat nang gid man halog aton sitwasyon, may makasulod na diri sa Bacolod, makadto na kita sa Iloilo, no, wala naman duro pa gamo. So ano na gid no, kung tanawon mo ato niya nga sitwasyon, so gaamat-amat na. So para nga dire-diretso na, para nga ang infection naton hindi magtanto kadamo, we have to cooperate, especially kung mga selebrasyon nga nagatililipon gid ang tawo, para nga kada amat-amat subong gay ginabakunahan naman ang ato niya nga mga kauturan, no, nakapavaksin naman. Sino pang wala ka pa vaccine? Mapavaksin gid kita. That's a very, very important. Para nga, maano na kita, maka-move on na gid kita sa aton iya nga
sitwasyon. Preparar nyo dira inyong mga kwan, ano, mga pilit. No? May kalamay na dira, may gata na dira. Tapos may nagapanuktok sa imo. Nabla mga ginapasa nga meme sa social media. Doon nagahigda siya sa, ano ni gani, sa, ano nang tawag sila Bombo Anthony. Gigda siya sa lungon. Mas nagbuklat iya mata, tapos naghambal siya nga may sumanda. Mga kauturan ta kadamo na gidya na balaan, no? Do amo na talaga guluwa kada pag-abot sang tigkalalag. So amo na sa mga kauturan ta sa una, di ba? Kung normal lang tanan maning makatukot spiya kay makaon ka to sa mga suma nila, bye-bye. Do amo nang aton nakabayan sa mga tradisyon naton. Subungan na ito medyo relax lang kita na. Pero ang hambal gani sang kwan, ginatan-aw na ni sa mga kapulisan naton nga ang mga pasahero bla sa weekend gani because nga ti weekend Saturday, Sunday, and then pagka Monday ang November 1, long weekend. Siba nato yung mga kauturan since nga hindi naman gid gina-prohibit siya ang pagbiyahe as long as iban gani, no? Basta kung ano na diri sa aton, so mapuli gid sa panimalay gid naton. So ano lang sa mga pasahero, no, amo na gyapon, observe lang gid kita gyapon sa ginatawag nga minimum health protocol. That's very very important sa aton nga mga kauturan, iba nato yung mga kauturan, especially sa mga OFW. Nagkambalsos na hidlaw na kami sang suman, nahidlaw na kami sang ano ganinang pulang dukot-dukot na Bombo Anthony suman, ano pagid gani luwas sa muasi inang Kalamay-Hati. Sus, nahidlaw na kami nato sa Kalamay-Hati. Namin magluto Kalamay-Hati, no? Amo na sa aton yung mga kabombo, ang inday-inday. Mga kalanuno naton sa ginakuha naton, ginapang isa-isa. Iba naton yung mga kauturan ng mga FWs, yung bas dabaw, kung makapauli kami tanis Pilipinas ba? Galing ti anhon ta kay ari ta sa luwas ang pungsod. No, at next year kung magtulutawhay na kay basi magkanay-kanay man si COVID. Okay? Sige, no? Nabalisertad na, nagapalaway-laway ba, gani man, no? Kita gani nga naghambal di, imagine man kita mo kung paano talutuon, no? Ang ining mga pilit nga niti. Why man naman ikaw-prohibit sa aton nga magluto like diri sa aton. Ang kinadimilian naman, magkanto kita sa Patio Abi on November 1, no? Kay man, so good pa lang sa October 30. So, pwede kita kagyapon makaluto, makapanindahan kato sa Burgos or sa Libertad Public Market to, para makabakal sang pilit. Okay, sige. 23 minutos na ang nakaligad sa oras nga alas 5 sa aga. Chikero naton. Balikan anay naton ang patrol para sa dugang pa nga mga balita. Madulong sa aton sa subong iyang aga si Bombol Yanizil Menardo. Kamusta ang dugang pa nga mga balita? In fairness, sa aton iyang mga katapos ang kapulisan, why naman untat ang drug by bust operation, no? Nga aton iyang ginapatigayon. So ara lang na iya mga kapulisan, tati syempre nag-perform lang na iya, no? Sa aton iya nga mga kauturan kay sa aton nga mga kabombo and subo nga today sa aton sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental ang pediatric A3 bala malaunching ang mga kabataan from 12 to 17 years old nga makapabakuna, especially unahon na may mga comorbidities. Anyway, balikan tanay si Bombozil sa dugang pa nga mga balita. Bombozil, please go ahead. Bomboan, duwa ka persona ang nadakpan sa ginpatigayon nga bypass operation sang Philippine Drug Enforcement Group Special Operation Unit 6 kung sa daan Bomboan ang mga suspitsado amo si Richard Hufilina, 36 anyos, kag Kerlin Diasis, 25 anyos sa Bomboan. Nakuhaan ini sila sang 7 ka sachet sang ginasuspetsohan as shabu kag 1,000 nga bypass money Bomboan. So may man ka 12 ka isa pagid ka libo, no, nga budol money. So pouch, cellphone kag isa ka Honda Click ang nga motor ini ang na-recover sa mga suspetsado. Ini nga ebidensya nga ginasuspetsahan na shabu Bomboan may ara balor nga 238,000 pesos sa Bomboan kag sa subong yara na ang mga suspetsado sa kustodiya sang kapulisan sa Police Station 7 na Bomboan kay tungod ining bypass operation ginpatigayon sa Purok
Hermelinda Homes, Barangay Mansilingan, Bambuan, sang kagabi lang ini. So nakatala na ini nga pagapasakaan sa kaso na sa paglapas sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2000 to Bambuan. Kasubong man mayara nga ginapatigayon nga drug bypass operation ang Calatrava Municipal Police Station na Bambuan kung sa diin nadakpan si John Bini na isa ka lalaki kag residente sa nga Barangay Luok, Calatrava, Negros Occidental, Bambuan kung sa diin mayara man nga na-recover sa iya no nga 7 ka gramo sa Bambuan nga ginasuspetsahan shabu kag nagabalor sang 47,600 pesos Bambuan. Sa subong ang suspetsado yara naman nakahunong sa Calatrava Municipal Police Station Bambuan. So grabe ang mga bypass operation nga ginapatigayon sa aton nga mga kapulisan kasubong man sang mga drug enforcement team ka group Bambuan no. Hindi lamang sa syudad sang Bacolod, mangina sa bilog nga Negros Occidental Bambuan. So sa Bambuan update lang kita diri no sa pila sang aton nga mga kauturan nga magaparehistro tumadamo sa gihapon na Bambuan ang nagapadulong o kon nagapakadto diri. So grabe man ang alerto May mga diri. nagainabot pagidya. Yes, sa Bambuan may ara pag nagainabot. Amo gani ang mga kapulisan kag mga otoridad man no ang ara sa City Legal Enforcement Unit kag Task Force Disiplina ga-alerto man kay namangkot makugina kung kamusta diri ang ila pag-checkyer. So medyo manageable naman no. Mula na ang problema Bambuan sa social distancing gid kay sawayon mo ini ang mga kauturan ta dugay-dugay ara naman na Bambuan na do hindi gid sila dali gid. Amo na ang problema diri sa health protocol ang social distancing gid Bambuan. Basta ang pulista do nagaugtas man kung maano sila kay masaway sila masaway sila to balik naman. Oo. Ang problema kay hindi man pwede Bambuan kada segundo kuhito ni sila nga magpalayo-layo lang no kay daw na-miss nila ang isa-isa Bambuan kay hindi sila magbinulagay ano tupaday lang gid ang pero malan Bambuan naka-face mask man iba, naka-face shield. So ang importante lang suksok lang sila sang ilang face mask Bambuan. Oo. So ni gani, parte na gid kadamo-damo. Subutan balon, hindi na kita guro makadalikyat padiraya kay impossible na ng 350, 450 tanan pati ang mga sa mga PWD kag mga nagabusong amo na. So butang balon buwas na lang kay last day buwas ti kun may kay ngagaw ka buwas kundi okay man kun hindi ti sunod na lang gid Amo naman niyang masadya Boss Bambuan kung ano ang reaksyon naman ni sa mga kauturan ta kay last day boss kung hindi sila maabta naman sang numero no base magpariho naman di gade nga nagkumod-kumod naman sila no pati mga otoridad yun pang akiga na Bambuan. So sikeron ta na karon Bambuan pagin maghinatagay diri sa number ay ang iba nag-alboruto na gid nga makaparehistro sila pero hindi gid sila maabtan Bambuan kay punta-punta nito ang pila nila. Iniya ang mga sa likod mo pwede pa ni maabtan kay do lapit-lapit lang sila. Yes Bambuan ari kita subong sa may gate 1 sa Lasal. So maabtan pa ni sila diri siguro wala pa na di ang sa likod ko kalabuot sa 50 no mga 30 pala na di sila Bambuan. So iniya piho na sila ya. Piho ni sila ya Bambuan nga makasulod. No kung may mga garantors la kung ang requirements nila kompleto lang piho sila nga makasulod Bambuan. Amo na ng checkero nila nga dapat kompleto man ang requirements nila nga ginapangita sang COMELEC Bambuan. Ay sayang man ang karong pila mo kung hindi mo lang kompletong requirements kay goodbye gid. Kaya may ara ligad Bambuan nga hindi kompleto so hindi gid sila pwede matagaan sang number. Okay, sige. Importante way gaulan para okay lang da sila. Amo gid Bambuan kay tito nagamatsagan ko ano talite pero wala man gali. So amat-amat na sanag ang aton diri nga kalangitan Bambuan pag gapadayon gid ang mga otoridad no sa pag-checkyer diri sang seguridad man sang area Bambuan. Okay, sige. Anyway, salamat gid sa imo, Bombo Zil. Sa Bambuan para sa pagpangalagad sa Bombo Reports First Edition, ini si Bombo Lianizil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod Basta Radio. Bombo! Salamat gid kay Bombo Lianizil Minardo no sa dugang pa nga mga balita gindulong sa aton subong yang aga. Diri sa aton iya nga palatuntunan sa Bombo Report sa First Edition no sa liwat dira live sa University of St. La Salle no kung sa diin nagapadayon iya mga kabinan
ang voters registration na satellite registration kay buwas na nga adlaw ang deadline. Gani kay hindi ka man pwede like bit today hindi ka maabta number. So kung mapila ka until naman by para tomorrow grabe na kid no. Hindi ka na mo yung makapahuway. So hindi man niya pwede no sa aton iya nga mga kauturan kag sa aton iya nga mga kabombo no. So amo na we have to be ng sundon talang ang ginatawag naton sa aton niya nga mga kauturan nga protocol o kon minimum health protocol. Okay, sige. Dugay-dugay, yari naman ang aton mga sister stations, Bombo Radio, Western Visayas, no? Para sa aton nga pagpatigayon sa region-wide tie-up. Dito sa Iloilo, perti man tong ila ginatutukan. Inibala ang pagpatay no sa kay nasapuan no patay na ining isa ka medical representative dito sa may nga taga Pavia Iloilo. So sti kaluluoy man ni katama no kay ti ini siya single mom and subong ginay-balo pa sinugid man ning nagpatay sa iya mo na no. May tatlo siya katuig nga bata, sino na nagpatay sa iya, ano man ang iya nga motibo, amo ning ginapadalaman subong dito ya sa Iloilo kay bodo hindi na gidya do kung kisaan ni mga sahib lasang krimen no. Ngay mga nagakalanabo nga amo sinido, amo pa ni ka problemado ang aton palibot tapos malas pa lang may nasapuan no isa ka persona ginpatay ti ano man ang motibo taman pa kalamharon she's only 36 years old. Di syempre kung sa iya nga edad malawig gid sa kalibutan kung tanawon mo kun way mo siya ginpatay and then ang kaluluoy pagid na ang iya nga nabilin nga tatlo ka tuig nga bata. So kay ti single mother no. So sino ni ang tawo or sa likod sini? So mo ning mga ginapulo padalman subong no sino kay ang iya nasapuan abiti sa iya nga salakyan tapos ang salakyan to nakapangalan to o nagapanag-iya alkalde no sa norte nga bahin sang Iloilo ting ginahambal to sang mayor to no sang San Dionisio Iloilo nga ati ginbaligya niyang salakyan pero way pa na impas amo na. So sino ayhan no ti ang aton diri nga ma-serve man yang justice ang hustisya no kay makaluluoy gid siya ang iya bata ang iya nga pamilya no nga galalain man gapalibog man kung sino ning may motibo diri. So dapat siya sa aton nga makatapos ang kapulisan nga matutukan gid niya nga hindi lang balay nga do pakulahaw lang nga sahi sa investigasyon. Inang tutuod gid nga investigasyon nga matumod gid kung sino ang suspitsado. Palibot ta subong no kariet gid kaayo. May mga amos ni like ning kakatabo sa ato na mo managani maski diin man lang amo nang ginambal sa interview naton bala sa kay Police Colonel Police Colonel ano ni gani pagtawag man Police Colonel Joseph Martir ang BCPO director naton like diri sa aton sa siyudad sa Bacolod ti gina promisa niya to nga if ever why ta man ni ginapangayo no if ever nga may if ever nga may mga krimen nga magluluntad no sa aton nga mga kauturan ti dapat masulbar gid. Yari na aton mga sister stations Bombo Radio Western Visayas. Welcome and good morning. Sa Bacolod, welcome and good morning. Mga balita dra Bombo Radio Bacolod. Sa liwat welcome kag maayong aga gid sa imo Bombo Richard Bombo Radio Western Visayas sa mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental ti nag-remind diri ang syudad sa Bacolod no si City Administrator Attorney Edward Joseph Quansinga tumanon gid sa mga kauturan namon nga by buwas nga adlaw sarado gid ang sementeryo until sa November 2 so hindi magbisita dito sa mga sementeryo sa may mga memorial parks no diri sa amon sa syudad amo man sa probinsya sa Negros
Occidental kay until today na lang gid nga pahanugutan sila nga makabisita sa patio, no? Pero syempre ang kinawatay bla sa mga lapida diriya sa amon sa may especially sa Burgos Public Cemetery sus every time may mga record ni siya mo Bombo Richard, Bombo Radyo Western Visayas, no? Akag subong man kay actually ganing Burgos Public Cemetery close na gid ni siya. Butang balon why na ni gani nagabaton sang bag-o nga lubong, no? Ang pagbisita na lang amo ning gina-allow diri sang syudad, no, sang Bacolod. Kag subong man sa dugang namon nga balita tin related man sini ito yung hambal sa aton ni Police Lieutenant Colonel Arnel Solis, ang PRO6 spokesperson nga peaceful man ang pagbisita sa mga kauturan ta sa mga nagkailan nga mga patrolya sa aton sa may Western Visayas. Kag sa amon man diri sa probinsya sa Negros Occidental today ang launching sang A3 vaccination, pediatric A3 vaccination, no? Ang sa province of Negros Occidental ang launching sini diri sa may kwan sa may ang launching sa Teresita Halandoni Provincial Hospital sa Silay City alas 8 sa aga. So mga minors nga nagapangidaron 12 to 17 years old nga mayara sang comorbidity, so amo ning bakunahan. And then amo man ina sa bahin naman niya sang syudad sa Bacolod sa may Riverside Medical Center. So ang launching man subong adlaw isa kagatos ka mga kabataan 12 to 17 years old ang bakunahan, no? Kay dibala sa nationwide sa November 3 ni masugod na ang vaccination sa mga kabataan nga mga comorbidities o kon sa mga menor de edad nga from 12 to 17 years old. So amo ning mga balita namon diri sa may syudad sa Bacolod sa bugos nga probinsya sa Negros Occidental. Balik sa imo, Bombo Richard. Salamat din, Bombo Radyo Bacolod. Check man natin karon Bombo Radyo Rojas. Rojas, welcome and good morning. Good morning, Bombo Richard. Kagmayong aga, Bombo Radyo Western Visayas. Ang amon diri matalupang diri mabalita sa syudad ng Rojas kabugos nga probinsya sa Capiz. Una kita diri sa COVID-19 update diri sa amon nga probinsya kay kahapon. Sige pagwa nga datos sa Capiz Provincial Health Office, DC8 ang amon dugang nga bago nga nagpositibo. Ang mga naka-recover 30, kag wala kami sang dugang napatay bangod sa COVID-19 kahapon nga adlaw. Sa kabugusan 9,291 ang amon sa nga total confirmed cases. Pag sa ining nga numero ang mga naka-recover diri 8,564. Ang mga nagkalamatay 439 kag ang amon sa mga active cases ara nagid lamang sa 288. Sa dugay namon diri nga mga balita in line gani no sa sining ceremonial pediatric launching sang aton diri nga pungsod pag-abot sa mga kabataan nga napangidaron sang 12 anyos tubtob 17 anyos nga pagabakunahan no ti ang amon diri nga probinsya magasugod sa Nobyembre 4. Kung sining gani paghiwaton ini diri sa amon sining Rojas Memorial Provincial Hospital kag ang mga kabataan kinahanglan nga mag-present no sa ilang medical certificate nagikan sila nga pediatrician kag syempre ara gid ang PSA no o kun ang ilang birth certificate kag dapat nga makahibalo ang ilaya nga ginikanan no kag valid ID no sang ila nga guardian. Sa dugang namon diri nga mga balita lokal no kahapon nga adlaw sa pagpadulong sa mga patio diri sementeryo, Columbaria kag Memorial Parks manami man no maayo ang diri ang amon sining kumbaga daloy sa mga tawo nga nagpadulong sa mga sementeryo pampubliko man o kon pribado kay man so far wala man gid asang na-record nga mga seryoso bala nga nagbayular sa nga protocols. Nagsunod man ang mga kapisnon diri sa ginapatuman gani nga protocols sa mga sa atmon diri nga mga otoridad. Ginapawala pagdala sa mga hinaniban, no, mga padira mamatalong nga bagay, mga kabataan diri way man kapalariho nga amon diri kang kaisa nga pagsulundan kay man ang ibang nga patio wala nagapasulod sa mga kabataan nga 15 anyos panubo kag mga senior citizen pero ang iba niya nagapasulod ya sa nga amo nga mga individual nga nagapang-idaron sa nasambit nga edad. Nga mo lang no kay
diri sa amon no sa gihapon padayon no paalinton nga hindi na magkadto sa mga sementeryo sumugod subong adlaw Oktubre 29 kag astagid Nobyembre 2. Pagabot naman sa COMELEC namon no ang amon diri nga provincial election supervisor nagpahanumdom nga buwas na lang gid nga adlaw ang deadline sa pagparehistro no sa voters registration kag wala na gid sang extension ang COMELEC sa ina nga hilikoton. Kay man nakibot gani nga amon diri nga COMELEC sa kapis nga sang umpisa sa Lunes kundi nga last week no sa pagparehistro nag-amat-amat padulong kay man sadto ginalanghawan ang opisina sa mga COMELEC diri ay subong last week yaho nag-amat-amat sila pakadto sa amo nga talatapan. Kaga amon diri nga syudad sa Rojas kahapon may nag-abot man no nga 2,000 COVID-19 vaccines ang nagikan sa donasyon sang pribado man no kaga inigani nagikan sa kay Anay DLG, Secretary Marojas, kag pribado nga ang iya sininga foundation. Kay man ini, first time, no, nga nakaabot diri sa amon nga syudad sang Rojas, kay man permi, provincial government na nag-aabot nga iya sa provincial government, ang nag-aabot nga COVID-19 vaccine, pero te kahapon, may donasyon ang amon diri nga syudad sang Rojas, sa gini pagagamiton sa mga vendors, mga nakalaing mga sectors nga masami nagagawa no sa ilang nga balay agod magtrabaho o kon sa ilang nga negosyo. So far, mo nang di madaragkuhan nga mga balita sa among syudad sa bugos nga probinsya sang Capiz, balik sa imo Bombo Richard. Salamat din, Bombo Radyo Rojas. Check man natin karon, Bombo Radyo Kalibo. Welcome and good morning. Welcome, good morning man. Bombo Radyo Western Visayas, Bombo Richard. Mga nagapahon naman namon yung mga balita. Krisamon sa banwasang Kalibo, Isla sang Boracay, kag bilog na probinsya sa Aklan. Di kagapon may natabong isa ka shooting incident dito sa may sitio Magubog, Barangay Galiso, Banwasang Balete. Bali ang biktima kilala sa kay Rafael Boy Bautista, 59 anyos, kag residente sa nasabitan nga lugar. Sa dikto sa initial investigation sa amon nga otoridad sang Balete Pinpi, ang ini nga biktima halini no sa isa ka suba dira sa nasabitan nga banwa kag siyempre kapoy kayo nagdesider siya nga magabuli kag paway ang ini nga biktima sa iya nga sulod nga balay tapos makataliwan tong pila ka mga minuto kibot ang mga residente man malapit sa inang lugar matapos tong makabati sang pila ka mga sunod or asod nga lupok sang pusil ang biktima ginlantaw nila ang ini nga biktima nga si Rafael Boy Bautista wala na sang kabuhi nga ginasugid gintiro patay sang riding in tandem. So dayon nga based sa mga initial information sa otoridad base sa mga pagpahusisya nila sa mga witnesses dayon nga nagpalagyo no ang duha ka mga suspect sakay sa isa ka motorsiklo pero hindi na makita ang plate number sa inang motorsiklo. Pero ang bayo or suksok sa inang duha ka mga suspect, base ito sa saksi, nakasuksok sa short pants ang isa, nakablo sang jacket nga mayara nga nakasulat nga Akilko, no? Kag nakabonet. Ang isa man, nakasuksok man sang itong jacket, kag nakabonet man Bombo Radyo Western Visayas. So isubong, sige pa ang nagapadayon nga investigation sa ngamon nga Balete Pinpi, naka-recover dito sila kagapon sang isa ka empty shell sang caliber 45 kag isa ka nang deformed no nga bala sang kaparihuman nga baril. Subong di pagid nila may establisher kung ano gid ang madalom nga motibo or rason sang gunman ang ginhimo ang ini nga krimen, ang ini nga pagbaril patay ini nga biktima. Kag sa dugang pagid namon nga mga balita samon man nga may isla sang Boracay ang kwanto no ang pagpabot man sa amon nga provincial government kag local government sang Banwasang Balay sa adjustment nila no sa curfew pinapadumdum nila nga umpisa subong adlaw October 29, 2021 ang curfew na sa isla sang Boracay 12 midnight tugtog 4 AM no in the morning. So pila lang oras
4 lang oras ang curfew para na makataw man sang buylo bala samon tong mga negosyante nga nag-aaragay to sa isla sang Boracay kay nagingyo kamo na no kung pwede tag-uran sang husto ang ila to nga curfew para nga mga turista kay man nagadamo na mo ang mga turista nga bisita samon sa isla sang Boracay para mas ma-enjoy gin-adjust kitang curfew kag makahatag ba na positibong effect sa mga negosyante. Pero ang pag-abot man sa mainland Malay, makasunod sila sa direktiba sa nga provincial government diri sa probinsya sa Aklan, no? Nga 9 PM tubtob 4 AM ang ila to nga curfew sa mainland Malay. Kag samon dugang pagit nga mga balita samon din nga mga sementeryo diri samon sa probinsya sa Aklan sa banwasang Kalibo, no? Pikapon daw mga 40 to 50% na, no? Based man to sa mga na-interview naton ang mga nagkanto no sa mga sementeryo kaging grab ang ina nga last day kapon adlaw nga Webes para nga magdala to sang bulak kag magsindi sang kandila sa mga pansyon sang ilang nga mga pinalangga sa ilang kabuhi no diri samon sa may Kalibo Municipal Cemetery, diri samon sa may Medalla Milagrosa Cemetery no damo kagapon ang mga nag-proceed para nga para pag-abot man sa next month, November 3, hindi na sila to makaproceed. At kay man, naka-proceed na kagapon para, kay man, ginexpectan nila, nga by November 3, masik ato, damo nga tawo, ang magapadulong. So para makaiwas sa mga crowded area, kagapon ang iban, no, nga nag-desire nga para magbisita sa mga sementeryo. Diri samon sa probinsya sa Aklan. Amo lang ni mga puna namon nga mga balita sa Banwasang Kalibo, isla sang Boracay, kag bilog nga probinsya sang Aklan. Back to you, Bombo Richard. Salamat din, Bombo Radio Kalibo. Mga balita diri sa probinsya kang syudad sang Iloilo kag iping nga probinsya ang patio diri aga pa namon si Carman kay ti umpisa diri subong sarado na may gabantay nga mga pulis sa mga sementeryo. Kag ginapa siguro nga wagid sang may makasulod umpisa subong adlaw hasta Nobyembre 2. Sa dugang pagid nga mga balita, isa sa mga ginatanaw madalom kag mabugat nga rason sa pagpatay kay Claire Dergos amo ang crime of passion. Kay ang iya sining nga kagugma or karelasyon ginatumod pa kung sino ang iyang close friends, ang iyang mga kakilala pagid kay apat rin ka mga tawo nga mga malapit sa iya ang person of interest persons of interest sa iya sining kamatayon kag pilaman ka mga nakita diri nga ginapadalman man sang pulis nga matumod kag makwan gilayon no ma-solve ang ining kaso ng bangkay sini karon pagadalon sa Ilabalay sa barangay Dagsaan sa probinsya sang Guimaras sa Banwasang Binavista. Ang pamilya nagapanawagan sa mga suspitsado na kung pwede magsungka na sa kapulisan. Sa dugang pagid nga mga balita, dugang nga mga kontraktor nagluluwa bangod sa sining nabiktima man sang lock-in scheme. Ang lock-in scheme amo ining ginahimo kung gusto mong mahatag sa imo ang kontrata. Botsing ganoon kung ikaw abi sa kontraktor mag-istorya kasi ni sa iya, ilak-in na sa imo, ikaw na magkakuha sang kontrata, abi sa pagpakalsada sinang adalan, daw sa ano lang nga makuha mo, kundi para sa imo, makaguluginan siya kaman. Dati karon kay ta natumon, quandary, dakop sang Criminal Investigation and Detection Group or CIDG, ining si Leonardo Acanto sang Banwasang Mina, Iloilo, pasakaan nila sang sampaw-sampaw nga kaso. Kay damo to nagluluwa ni reklamo ginapanguhaan ng tag 300,000, tag pila ka libo ka pesos, silingi laki na para sunod nga mga binulan ma-award na sa imo na ang kontrata. Sa dugang pagyan nga mga balita mga negosyante diri sa syudad nga sa nangligad ginabalan nga i-boycott bangod sa iso sang BBM kag Leni. Tikon BBM kadri Bongbong Marcos ang iban rin nga mga negosyante, mga establishment pinanglawag ligad gin pang post gid sila nga hindi tani pagsuportaran na i-boycott tani
Di siling sa mga negosyante nga nadalatot ni negosyo iniya, hindi man pagdala ang negosyo sa politika. After pila ka tuig, nag-ilis ang politiko, mag-abyanay man sila win or lose. Kita iya, gubuon yung negosyo namon. Kag ang probinsya sang Iloilo nag-turn into pink na. Sa rason nga, ang gobernador nag-signify na sa iya sining support kay Vice President Leni Robredo para sa pagka-presidente sa mabot nga 2022 election. So para mo na ang mga mainit na rin nga mga balita sa amon, kagang ginaistoryahan subong mainit, pili ka lang sa patag sang investigation o sa patag sang politika, Bomboan, Bacolod. Kani man do ka kuan gid sa inyo nga mga balita dira subong Bombo Richard no sa politika kuan ha in fairness kay Mayor Jerry Toñas at least harap-harapan na siya naghahambal kung sino iya sini nga ginasuportahan pero kung may iban dira Bombo Richard nga kun among lalain man ila ginasuportahan BBM man Robredo manati ang yabis na dira respetuhan na ilang kay ti kanya-kanya man iyang desisyon importante ti hindi lang mag ilinaway kag wala lang boy katanay kay wae man iya sa mga politiko na kung magkala perde dayang inyong negosyo, Bombo Richard? Amo gani, sila i-boycott nila yan kay nang support to sa isang kandidato. Siling isang nagapamaligya dari isang batsoyo, siling nga, way makami kapili do kung ano imo supportaran, sila imo kandidato nga supportaran na lang alang paon taton kanamon kaon sinakaron. Respetuhan na lang, hindi na pag-intrahan ng negosyo, kailain man ang negosyo sa pamulitika mo. Natural lang na, mong kada tao may mapilian man na mo gani, siling nga demokrasya ining pungsod Pilipinas. Dira sa Rojas, mo man ang lining niya, Rojas. Tidiri sa amon niya, hindi pa man gid mainit inang mga suportahan ay Bombo Richard, pero hindi man naguro matabo diri kay man kanya-kanya man diri may ara man sang ginasuportahan amon diri nga mayor kagamon nga gobernador ti lain-lain man ini ginasuportahan may adala sa inyo kaya inyo nga gobernador kaya kag inyo nga mayor pareho nga color ang ginasuportahan. Pero diri sa amon away pa man sang mga muna nga mga hitabo Bombo Richard. Matya ko gani pagpaburaka ito nila na istoryahan na nimo. Damo gini ang tanaw nga daw dalagan sang iya sang Western Visayas. Di ba nagtipon-tipon to sila liga sa Boracay kag dira sila mag-istoryana ulihin na lang nila pagwa si Mayor Jerry Triñas giduna na pagwa nga sila niya maping ako ma-support ako kay Leni. Ting kahapon niya nagambal man ang gobernador nga ti dita iya makabulig sa aton nga pamulitika kag sa aton nga mga proyekto sa probinsya sa Iloilo nakita taman nga makabulig ining Vice President amo na guro nga dito na plansa na ni gintago lang kung sino una mapagwa di ba Makalibo. Amo na guro gid Bombo Richard no kay panaguro ang ibanda mga plansado na. Pero diri sa amon ang amo to nga nakita niyo sa may isla sa Boracay nga daw gamay-gamay to yung from White Beach do nga amon to nga isla sa Boracay daw nahaluan to yung sang pink. Kay man may mga kwanto may mga supporters to si VP Leni nga nagkandak to sang ila nga kwan bala pagpabot gid sang ila nga suporta kadungan man sa natabo to lang mga motorcade no sa iba't iba nga mga probinsya diri sa aton sa Pilipinas. Pero ang amon ang nag-support lang sa amon ang event ang mga gamay lang diri sa amon sa probinsya sa Aklan mga naga-aspiral man nga magapailiher sa sangguniang panalawigan. Pero ang amon din nga mga matag-as opisyal so far wala pagit sa anunsyo kung di para sa dira sa inyo sa Iloilo no nga may mga pag-anunsyo na gid diri sa amon. So far may mga yara nga nasuportahan pero way pagit sang mga pronouncement nga amo ni ini ang akon gisuportahan Bombo Richard. Amo gid importante open lang kay budlay kon isaraduhon mo imong kuan portahan para sa pagkanto sang tanan-tanan nga mga politiko. Buksi lang kay basi madala ka sa listahan sang illegal drugs kakunano pada ibuksi lang pagka kun may makanto pa kantuwa lang parang kung makahalin ka na kag matapos ng eleksyon hindi ka man maglayas ka magkanto sa ibang nga pungsod para mo ka delikado ang politika mainit man kuhain nila sa mga politiko kay subong kontra na sunod nga mga eleksyon imaway naman sila. Anyway, hindi ta na kamo pagbarikada. Salamat yun sa Sige. Salamat gid Bombo Radyo Western Visayas. So ini kita mga kabinamin nga tiyempo. Standby na ha sa pagpangalagad sa Bombo News and Views
morning edition, no? May kaupod ninyo si Bombo Mary Divine Grace Cuello kag Bombo France Andrew Burgos. Sa gihapon, ako ang inyo alagad, Bombo Ansin Dolsorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod. Basta Radyo, Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag, ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15